Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang
iyasang bumbo. Mga lapit man sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang action radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may hapo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta radyo Bumbo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. Mayara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease.
pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma, ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahe ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department.
Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini ka pamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen.
tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 20 minutos sa nakaligad sa tag ng alas 11. Welcome sa palatuntunan bumbuhanay sa Udtopit sa 18 sa bulan sa Pebrero 2022. Biyernes karon nga adlaw, Biyernes edisyon sa ato na pangalagad, magadulo naman kita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubtub kita sa tagna nga 1:30 sa hapon. Sa aton pangalagad, subong nga udto pag-updan kita sa aton nga mga Bombo reporters. Subong man sa aton mga Bombo correspondents ginasahin sila tagsa ka mga areas of responsibility. Gina-welcome na nato matag palamati sa bilog nga Western Visayas. Sumuman sa aton matag palamati sa bilog nga kalibutan na pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Kita ang makita kag mabatian pagi sa Facebook kag Facebook Live kag YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Sa aton karon mga nagapanguna nga mga balita, una kita sa balita lokal. Lideres sang mga nagrally kahapon sa Barangay Purisima, Banwa sa Manaplagin pang dakop. 91 milyones ka pesos nga cash assistance gikan sa National Housing Authority ipanghatag na sa madason nga simana. Kag agrarian reform beneficiary sa siyudad sang Kabangkalan, ginpadangat man ang ila reklamo diri sa Bombo Radio Bacolod. Kadamo sa mga problema sa agrarian reform program, ilabi na gid ang mga farmer beneficiaries nga wala gid masolusyonan tubtob sa sini nga mga tinion. Kay ini mga dapat kung tani lihitimo nga nga benepisyaryo nga mo makaangkon sang duta, amo pa ang nawad-an sang duta. Ginatingwaan naton kagina nga magkontak ang aton nga Provincial Agrarian Reform Officer si Ma'am Teresita Mabunay, pero may ara ko sila sang seminar nga ginapatigayon subong dito sa Cebu City. Nagpa-schedule kita to nga mag-interview sa kay Ma'am Teresita Mabunay sa mabot nga Lunes. Pero nagayo pagid siya nga kung pwede Lunes na lang sa hapon. O sige na lang Lunes hapon. Kay gusto naton may baluan kung ano na ang update sa dinaninayon ang ining ginasinggitan sa pila ka mga agrarian reform beneficiaries nga ila kinamatarong kag ang ila nga pag-claim kag ila nga pag-singgitan nga dapat ma-award na sila ang duta kay ang duta ginbayaran na sa gobyerno sa nagapanag-iya sila kay dapat sila nakaroon ang nagapanag-iya. Sa balita nasyonal, mga kapulisan nga nagabulig pangkakas sa mga campaign materials sa mga politiko nga yara sa isa ka pribado nga propiedad magapanabat suno sa Philippine National Police.
sa aton nga mga kapulisan magpaminsan ka mo sang insakto, hindi ka mo magpadala-dala sa sugo sa pila ka mga politiko. Kay ang politika umalagi lamang ang eleksyon isa lang ni kadlaw. Pero ang inyong palangabuhian hasta mintras nga nagakabuhi ka mo. Di ba si Marimalaso lang inyong palangabuhian ang inyong trabaho? Kay nagpa-uto-uto ka mo sa politiko dala sige man paggamit kag pagsiling nga mang baklas pangbaklas man dayon bisan ara sa pribado nga propiedad hindi ka mo mag-meter mga kapulisan kay suno sa pamunuan sang Philippine National Police magapanabat kamo. Kung ano man nga klase kapag sabat ini, hindi pa naton mahambal, basta paandam sang pamunuan sang Philippine National Police, magapanabat kamo. Sa aton, sa pila ka mga nagapanguna yang mga balita international, balita gikan sa luwasang nga pungsod Russia magahimo kuno sang iksina o kun magahimo ini sa banwa sang senaryo para atakihon ang Ukraine sunod sa kay Blinken. Kagamo ni ang aton nga mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. 25 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 11. Kuha na ang report ni Bumbulya ni Zil Minardo kay isa pagid ka o may nagapadulong naman di siningaga sa aton nga talatapan sa aton ring istasyon sa Bumbo Radio Bacolod kay mangayo man sang bulig dito naman niya sa syudad sang Kabangkalan ahay sa pagkalayo sang area sa lugar nga ginhalinan para lang mapadangat ang ila sini nga concern diri sa palatuntunan Bumbuhanay sa udto. Sila nagapati man nga biktima sang inustisya sa panagtaganay sang duta nga dapat ang duta sa mga matutuod nga mga benepisyaryo sang Comprehensive Agrarian Reform Program dapat mahatag na ini sa ila. Amuning mabudlay kag masakit daw kay masubo ini para sa mga benepisyaryo nga nagalaom nga sa Malawi nga tinion nga ini sila mamumugon. Isa lang ka ultimo nga mga obrero sang asyenda sa katapusan makaangkon na tanis ang tsansa nga makaduta kag mapamatud-an man nilang ilang abilidad sa pagpanguma. Amo nang ginasiling abot kamay, hasa lang sa abot kamay. No? Abot kamay na lang ang pangarap. Abot kamay na kuntani, pero wala pa malabot. Kay wala pa mahatag tubtub subong ang duta nga dapat para sa ila. Kuha na ito ng report sa Piagalinya Bumbulya ni Zil Minardo. Please come in. Yes, sa Bambadan, no, halina pa ini sa may barangay Tapi kung kasadiin nagpadangat di sa ato ng barangay Agrarian Reform Chairman Officer, no, sa nga dito sa may bahin sa nga Kabangkalan City, Bambadan, kung sadiin ini ang issue nila sa may duta, no, nga 20 anyos na ang nagliga da Bambadan, naging VOS ini ang duta nga ginapanag-iyahan sa nga amay, no, sa nga barangay kapitan nga si Jostar Banduho dira sa may barangay Tapi Bambadan. So na VOS na ini subong Bambadan ginareklamo ini ni Angelino Kahinta, no, 76 years old ini sa nga barangay Tapi nga hasta subong ang duta, no, nga mayara benepisyaryo lot number wala pag ginaubra sa nga benepisyaryo kag kay tungod nga ginapang prenda ini sang ni Jostar Banduho ang kapitan sini sa nga barangay Tapi, which is diri sa ginpadala sa aton nga mga documents may ara naka-attach mortgage contract Bambadan. So ini ang complaint ginrefer na sa may ombudsman kag bantay corruption sa nga Department of Agrarian Reform Office, no, kag ginhulugan sila sang project DAR officer sa nga DAR Tabugon Municipal Office, no, nga sakop man gyapon na sang Kabangkalan City, Bambadan, nga si Hector Velez Bambadan nga hindi nila obligasyon kuno ang pagasulbar sini pang sa ombudsman kag bantay corruption sila ang may jurisdiction kag may ila sila yang korte Bambadan, no? So ang subong Bambadan ang
subong ini ang sabahin sang bata yan kapitan na bandoho, no, which is hindi gid pwede kon illegal gid bamudan kay tinabayran na iniya sa nga gobyerno ang duwa sini kaduta, no, nga na VOS na pero ginapang prenda niya pa ini bamudan. So amoy na nga wala pagidagyapon na hatag sini o kon na turnover, no, sa may sabahin sa mga beneficiaryo, which is anom sila ka beneficiaries bamudan kag ini ang hektarya kaduta no, so the medyo masubra sa 15 hectares sa bamudan ang nagagawi sinisubong hindi mismo ya si kapitan kundi ang ginaprindahan niya na. So ang gusto lang man ditani sa mga beneficiaryo no nga ihatag na ini sa ila o kon i-turnover kiti medyo malawig-lawig na iniya kag kinanglanon man nila kay siyempre ang ila balang pangabuhian na bamudan no, so mangunguma subong ang ini ang si Angelino kahinta nga complainant Bambodano isa ini ka barangay agrarian reform member man no, sang una which is mathag ini sa ila ang suno iya sa iya diri nga pahayag ang korupsyon no nga which is ginaprenda ang duta sang gobyerno since na BUS na no ang connivance of landowner kag beneficiaryo wala naga-monitor ang DAR sang ila programa Bambodan no. So no sini kaya Sir Kahinta kag ang ila pagdampig sa kay barangay Captain Justar Bandoho kay ang sunod diri sa panaysayo ni Sir Enrico Gilaran amo ini ang chairman sa Barangay Agrarian Reform Bambodan no. So do ginpasapasahan ini kay tihalin sa may ombudsman ginpasa naman sa may DAR dira sa Kabankalan kaginhatag man di sa may provincial agrarian reform Bambodan no. So hasta na lang subong wala sa gihapon ini turnover sa mga beneficiaries kag sa anom sina Bambodan wala pagid may natagaan biskan isa dira ka beneficiaryo. So ang gusto Pumbulyani, naman Bambodan sang sano pa gani dapat nga mahatag na ni silang duta? Supposed to be dapat ang Bambodan nahatag na kay 20 years ago na sang 20 para Bambodan na BOS mga 2001 or 2002 no dira. Pag 2001 na 2002 pila pa lang ning edad mo sini? Bambodan sa 2001 niya Bambodan duwa pa lang ko katuig. Duwa ka pa lang katuig yes. Na VOS na. Ang butsi karon sang VOS voluntary offer to sell. Yes. No, ikaw nagapanag-iya sang duta at malong ka sa gobyerno nga i-VOS mo nimo nga duta kay napaidalom na ni sa Agrarian Reform Program. So kung i-VOS mo na baklo na sa gobyerno amo na kag tagaan ka sang chiki ang titulo na nimo ikansilahon na kag ang titulo mangin iyan na sa Republic of the Philippines kag pagkatapos pang kuan ini siya pang pahat-paton ini kung pila ka beneficiaryo kag pagtagaan sila sang ila sining kluwa Certificate of Land Ownership Award Bumbo Liani pero hasta subong daw hasta lang sila iya sa laom, hasta lang sa sandom, hasta lang sa damgo, nagadreaming na lang sila, 20 anyos na, wala pagyapon sila makapanguma. Bumbo Liani? Yes, correct ka na Bambodan, no? Kagang ginatanaw nato ng Bambodan, so paano ini mahatag sila, kay ti nakaprenda iniya sa iba nga taho, no? Ginprenda ini, so no? Kaya Mr. Enrico Gilaran, ginprenda ini sa nga barangay kapitan, which is amo ini ang bata, santang iya kaduta, Bambodan, no? Ginprenda niya na iniya, pero na VOS na niya Bambodan sa tong 2001 pa o year 2002. Saan no? Ginprenda? So, Bambodan? Pero wala na indikar kung saan o ginprenda? Bambodan, so wala na indicate no kung saan o ini naprenda. Pero chikero nato ng Bambodan basta gin padala diri nga document so base ato man dito no. Dako pagitang sa labton sini nagprinda kung ginprinda niya nga apisar nga nabayaran na sila kay na VOS na. Yes, amoy na Bambodan sa panaysayon ni Mr. Enrico Gilaran ang chairman sa nga bar nga nabayaran na ini sa nga gobyerno which is illegal gid ini ang gin ubraman sa nga barangay kapitan dira sa maya barangay Tapi Bambodan. Kuan gid illegal gid kag ini ba daw na mention mo bago lang nga may kasong pasaka sa ila? Bambodan ini ang sa wala siya
no, may na-mentionar nga may ginapasaka sila nga kaso, pero ini ang complainant iya sa bamudan, no, nga angot siniya ginapasaka na nila ang complaint sa may ombudsman kaga dira sa may DAR office sa bamudan, no, which is suno sa kay diri sa ginpadala nga complaint ni Angelito Cahinta bamudan, no, nga daw ginadampigan iniya ni Mr. Hector Velis ang bahin sinisa nga kapitan nga si Jostar Bandoho bamudan. Oho, amo gani man. Kay ti ini ang duta hiya para ginmanitani sa mga beneficiary na kay ti nabayra naman niya sa gobyerno, so wala ka na dapat deberbis ka na bata kapan ni sa nga tagiya kay ti na BUS niya bombodan. Kay sadto inyo subong ila. Ti dapat nga ila na ni inyo mangyapon nanong sistema. Yes, so makaluluoy man ni ang mga manghunguma, so tigulang naman ni bamudan, no. Amo lang man ang ila ginaayo, no, nga ang para sa ila, ang para sa beneficiary ihatag lang bombodan, no. Ang insakto lang. Okay, sige. Ang imo interview si Enrico Gilaran, amo ni siya ang Barangay Agrarian Reform Chairman, pero at the same time beneficiary man. Bamudan hindi siya beneficiary, galing kay ti siya ang ginakutot dira sa mga beneficiaryo bilang isa siya ka chairman sa Agrarian Reform. Oo, kag siya nag-facilitate subong parang dalon diri sa aton ang isa ka brown envelope nga may arasang mga dokumento nga unod. Yes, bamudan kay medyo matigulang naman gini ang complainant, no, si Mr. Angelino Cahinta, so hindi na kaya magbiyahe gid sang malayo. Okay, sige pamatian naton abi Bumbuliani si Enrico Gilaran. Yes, bamudan sa pamatian nato ng dugang nga detalye kag pahayag kay Mr. Enrico Gilaran. Ang ginareklamo diri ano ni ang imo may isa ka duha ka kalupi nga ginpabiyo is sang ginikanan ni Barangay Kapitan Bandoho nga gin-complain na ini ni Mr. Angelino Cahinta, gin-complain na isa ibabaw sa Graft and Corruption Center sa Ombudsman, kagin balik ini sa Dar Negros kay suno sa Corruption Center nga may kurti iya ang Dar. Di karon nga gin-refer ni sa Provincial Agrarian Officer kagin refer sa naman dito sa Kabangkalan DAR Office. Dito yung desisyonan sang officer sang DAR sa Kabangkalan nga daw hindi balido ang reklamo ni Cahinta, no? Natural kundi mangatig ang tao kay may ebidensya man nga ang duta 20 years na nga wala hatag sa beneficiaryo kag napamrinda pa ini kag ara man ang mga dokumento ugaling ginapaabot na niya sa media kag sa korte nga dapat ini maaksyonan gid kay dako niya nga korupsyon sa programa sa gobyerno nga ang beneficiaryo kag ang duta madugay na kay 2001 pag 2002 ini na BOS way gyapon matag sa mga tao kag nagakadto sa akong opisina. Ini si Mr. Cahinta mun man ni membro sang Barangay Agrarian Office ang una bilang investigator. Di siya mismo nakabalo sini nga ini nga problema problema gid ya kay ginpabayaan na sang DAR pag sang beneficiaryo man ang duta nga dapat ila ugaling subong kay hindi maayong iya pamatyag nagkadto man ko sa opisina sang DAR sa Bacolod ginpadala ini sa akon amo ni nga ako niya interview subong kag kumpleto man ang mga dokumento nga na-attach dira halin sa Corruption Center, pagkadto sa Ombudsman, pagkadto sa province, kag ang balos naman sang mga DAR officers. Kag duway gid sang desisyon nga natabo dire, di magaluluoy lang ya ang nag-complain.
tabahin sa amon obra nga dapat matadlong wala gid matadlong. Dahil Wala nang sino sunod. gani ang tag-iya sinisa nga duta sa una pa? Ang tag-iya gid sang duta mo si Camilo Bandoho Jr. Ano ni siya ni Kapitan Bandoho? Amay. Amay kay ni. Amay. So, pero ini ang tag-iya. So, ano na dira subong tayo nakaplastar sa duta? Ang ginprindahan ni Kapitan among nag-obra sang duta. So, ginatamnan? Ano, agriculture man? Agricultural ini ka kampo. Oh. So, man. Di siguro Pila ni ka-hektarya ang duta tayo? ang kabilugan ni mga 15 hektaryas. So, pila kita ni ka mga beneficiaries man eh? Ang ara sa Klua, tatlo ang sapyat sa isa kalute, kag tatlo magsiyap anom. Anom. Pero si Kapitan Bandoho, isa man sa beneficiary. Hindi siya beneficiary kay hindi niya pwede sa laying ikaw nga bata mangin beneficiaryo. Oh. Ang problema lang gira nga ako tani daw hindi man ko sinadi magdulong kay di natural away kami ni Kapitan pero di daw ay tamimo kay nagakadto sa ako ng mga beneficiary nga way pagyapon matag sa iya ano man. Ano? Pila na natagaan? Way gid. Wala pagin may natagaan. Way. So, buong na prenda ni ang duta sa pamagawad. Way pa magawad. Yung mga pila ka hektarya ang naprenda tayo? Ang isa kaluti ang tanan nga may kampuda na ubos na prinda ang sa isa daw porsyon lang. Pero lain ang nag-okupar, hindi yung original nga membro sa naara sa Klua. Sa anong ni wala pagid may natagaan. So ano ini ang panawagan nyo kay Kapitan? Dapat ihatag yan na sa beneficiaryo kay bilang barangay agrarian chairman, ako yung ginakatuan sa tao kag dason ang dar mismo maghatag man sa gusto nila nga opinyon nga ang ila programa nakita na nakon diri ginapabayaan na nila mo kay dapat nila ni obligasyon ng pagbutang sa beneficiaryo kag ang pagtadlong sa ila programa. So ano ini ang advice sa dan diri sa bahin sa mga beneficiaries ng anong kabilaw? Wala gid kay bilang officer sang agrarian sang barangay way gid na sang ako sang nabatian naging patawag ni sila kag yung komitiran nga kung saan yatag sa ilang duta. Ang mambalang ko lang sa dar dapat ang tadlong-tadlungon gid no ang sala gid kay ini nakita ini sala niya mo. Hindi pwede ni nga ang duta sa gobyerno iprinta mo. Gin double did na ni ang propiedad sa gobyerno. Okay, imagine mo na Bumbo Liani, ang hambal ni Mr. Gilaran. Kaya pagkatapos, sakto ng hambal ko, ang hindi matutog yung beneficiaryo, amo pa ang nakapanguma, samtang matutog yung beneficiaryo na butang sa Rimalaso, Bumbo Liani. Amo geda bambodan so double dead gid sa bahin sinisang dar bambodan nga which is wala o na dapat i-monitor na danila o kani process na ni kay kung ato ni sipisipon madugay na gid bambodan no so imagine 20 years na kaga sa barangay kapitan man mismo bambodan no nga ginprenda niya iniya kabalo na gid siya nga na VOS na ini ang duta kaga may supporting documents gid ini ang complainant na ginapakita man adri sa aton bambodan. Sige padayunon ni no kay aton nga isa-isahon paginabi kung sa diin na ninayon ilang mga papilis kay kung bala may tsansa pa nga maangkon nila ini nga duta. Yes, kabay pa bambodan no kay ti amo man ang ila lang nga pala nga buhian no panguma lang man so kabay pa mabuligan ini sila bambodan. Sige, salamat gid Bumbuliani. Yes, sa Bambodan, para sa pagpangalagad sa bumbuhanay sa udto, ini si Bombolyani Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bumbo! Salamat gid Bombolyani Zil Minardo, sugpunan tani sa mabot nga Lunes. Ang ining concern nga ginapadangat nato diri sa pila ka mga farmer beneficiary sa Barangay Tapi, Siyudad San Cabangcalan. 42 minutos sa kaligad sa tagdang alas 11 magabalik banwa ang ining palatuntunan. Pagkaligay lamang sa pila ka ba importante nga mga panumdum. Standby. Bumbo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bumbo! Mga kabombo,
Nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sang risgo sang heart disease.
pagpamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtod nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug. Number 1! Paradyo Bombo! Pabalik na may kabiyanan sa ito na pangalagad sa panatuntunan bumbuanay sa utun si Minuto sa Nabilin. Kabaganahan kita sa tag ng alas 12. Sa piyang linya, si Attorney Brick Reyes, no, ang sang task force kasanag, no, nga muna nagabulig sa mga agrarian reform beneficiaries dito sa may Barangay Purisima. Mamakuha kita sang update na sa anong natabo dito, no, pinangdakop tong iban nga mga lideres sa nagrally kagapon. Yan sa piyang linya, Attorney Brick Reyes, sir, mayong udto. Mayong to, Bombo Daniel di? Oh, Bombo Daniel, sir. Yes, mayong to man sa pati sa Radio Bombo. Okay. Sir, ano ang natabo to kagapon? Do may mga pinagdakop to nga nagpatigayon sa ilang silent protest dito sa Purisima kag do may ginpang detain gid. Si Bombo Daniel, nagsugod na ang natawag resistance sang agrarian reform beneficiaries at mga residente ng Barangay Purisima resistance against the continued operation of the polluting Victoria's Mill na distillery na sa Barangay Purisima, Manapla. Sugod na kahapon kagin pangdakop ang 4 ka lideres sang sining resistance group. Pero maintindihan mo kitang balagtakon sila isang taga-barangay Purisima. Kung mag-istar ka dra sila lugar, halos hindi ka kaginawa sa eksakto kay tungkol sa polusyon. Pag sa bilog, komentado naman nga napatay due to respiratory problems related to the pollution of the Victoria's Milling Alcohol Distillery. Tapos hundreds pagid ka mga kabataan, kag kababaihan ang nagamalasakit, skin diseases, and respiratory problems because of the toxic pollution. Balo ka kung pag-imo ka alcohol, you have tremendous air, water, and soil pollution. Ang air pollution dira sa Barangay Purisima nag-intensify kay tugo nagdugang production sang alcohol ang Victorias. Sa una, mga 25,000 liters per day. Subong they are producing as much as 100,000 liters a day. Subong kuno nagpanahog sa 60,000 liters kaya nagabalabag na ang mga sa Barangay Purisima against the entry of the molasses that will be the feedstock of the alcohol production. Hello, sir. So, amunin nga katabo, subong, hello, sir, na ang aton mga pumuluyan ng balabag, kaya nga aton government officials are not doing their job. Ginatagaan pag-anis ang clearance ni Barangay Captain Sombero ang pag-operate ng planta nga nagapulot, nagapatay sa mga tao sa Purisima. Sa kitang tao doon, tagaan niya pa barangay clearance. What is the reason why he is doing this? Well, partly because sa una, empleyado na siya sa Victorias. Kagsubong niyang actions, doon empleyado mo siya Japon sa Victorias.
because he is defending the interests of Victorias and not defending the interests of his constituents. Amo na, dugangan tapagid. Mayor Manuel Escalante, I hope you are listening. But you are giving permits. Bago lang ka nag-ipirma, permit naman, January 27, permisuan mo ang Victoria's Milling to operate that alcohol plant that is killing the people of Barangay Purisima, and they are being afflicted by so many respiratory diseases. Ano yang imo nga pagpulikid para sa Victorias or para sa imo nga mga pumuluyo da sa Purisima? So this is the reason why the people now are taking action, because our government officials are not taking any action. Okay. So anong ginahimo sang task force kasanag? Ginabuligan namo ni sila. We are an NGO and we have helping support the people are protesting against the plant. Nag-initiate na kami sang complaint KLG sang Martes, in-file na dito sa Secretary Anyo the petition to immediately suspend Mayor Escalante and Barangay Captain Sombrero because of their negligence, because of their dereliction of duty, and betrayal of the public trust dira sa Barangay Purisima. So, we are just informing the public para makabati sila na ining problema sa Purisima, hindi lang niya gamay nga problema. Balukang Victoria sa Bombo Daniel, Victoria's Milling, na nag-ooperate ng alcohol plant, nagpatindog sang sobra na pulo da ka tangke. Tangke nga dalagko, hindi niya gagbay nga tangke. Big storage facility for ammonia, for methane gas, and alcohol. Kung ini nga mga tangke magalupok, hindi some chemical reaction, like the one in Lebanon, madamo sa magkalamatay da sa Barangay Purisima. That is why ang KLG nagpadala na sang investigation, verify in complaint na may mga storage tanks na may patindog na without a public hearing, nagpatindog na sa mga bawat dalagkok ng mga tangkida containing combustible materials that kill a lot of people in the event of an explosion. So, we hope and pray that especially my environmentalists who claim to be protecting the environment, we want them to look at the situation in Barangay Puris so that they will see for themselves the potential disaster in that alcohol plant if it is not ordered to stop immediately and introduce improvements sa ilang facilities. Attorney, so bali nag-escalate ang problema sinadira, no? Hindi lamang ang problema parti sa pag-award sanduta sa mga CARP beneficiaries, kundi pagpugong na karon sa sining padayon operation sang alcohol plant dira sa nasabit nga area nga sa diin nagapulyot sa palibot kag makatugas ang kalitan sa ikayong lawas sa mga pumuluyo. So bali ang nagrally kagapon, hindi lang ini ang mga CARP beneficiaries kundi ang mga pumuluyo mismo nga nagapamalabag na iya sa planta nga radra sa sinangaduta. Yes, mga babae kag kabataan na tulid to gani kaya nagtumang uto kapon. And I could see the suffering of the people of Barangay Purisima. So na ato mga opisyales are not doing their jobs. They are not protecting the public interest. Ang na gani nga DILG was so apprehensive pagkabalo nila nga may mga bagong tangkida sang ammonia, sang methane gas kag sang alcohol. Na basi maglinupok bala Bombo Daniel. That's why nga kami nagapati nga ang management ng Victoria's Milling na now controlled by Chinese Filipino Bank. Hindi na ni mga usuryong tagiya sa Central Victorias, mga bangko na ni nga Chinese Filipino. And they are only concerned about making profits. Magilansya sila sa alcohol kay grabing demand sa alcohol. But why sila paminsan sang sitwasyon sa pamuluyo da na nakakapektuhan sa ila pollution. So, I hope Governor Lacson is listening, Congressman Cueva. You have to do something, otherwise the people there's going to be more resistance to this molasses na mga truck and then sulod. Ini mga truck yan ni Alvinio, who is also a director of Victorias. Sama na nag-supply sa molasses sa alcohol plant. So, we would like you to interview Alvinio ng Triumph Hardware na nag-supply kamo sa molasses diri sa planta nga nagapatay kag naghatag sa balatian sa pugyo sa Barangay Purisima.
That is the question, Bombo Daniel. Amo gani man, oo. So bali, tigaling kayo daw gina-claim sa Victoria's Milling Company nga inadang area, industrial naman ko, no? Industrial, pero ang tubo. May industrial bala nga tubo ang tubo. Hindi man na eksakto. Amo na siling gani ni Secretary Mariano. Pag binaya sang nila application for reclassification, gibinay na ni Secretary Mariano of the DAR. Ang siling niya, number 1, ang inyong ginausar ng duta, tubo man ang ginatanom nyo. Tapos ang inyong tax declaration sa banwas ang agricultural manapla, agriculture man, kakaroon masiling ka mo industrial na. Ito hindi man eksakto. That's why we are running the operations of that plant. Kidugang ko pag nag-research ko jutay bala Bombo Daniel. Oo. Ang Victoria's Milling, hindi bala authorized mag-produce alcohol as a corporation. Okay. Ang ila corporation, wala sang alcohol production. Kaya ba ng alcohol production is sensitive material that requires a lot of permits. So in other words, Victoria's Milling Corporation is not authorized by its own articles of incorporation to produce alcohol. So ang ginahimo sa Victoria's, ga-apply sa baglain nga business permit for the distillery. But that distillery is not a separate entity. So abo na nag-eskrambula subong kay si Mayor Escalante before naghatag lain nga permit sa distillery. Karon niya, why na siya naghatag sa bago nga permit sa distillery? Sabi sa central na lang siya gatag, gasoline siya part of the central ang alcohol. But that is not correct. Okay. Alcohol production is a sensitive product which requires different permits, and the VMC sugar mill does not have the authority to produce alcohol by virtue of their articles of incorporation. So, there are many legal issues, but ang ating bottom line is, ang pollution gapatay sa tao sa Barangay Purisima. Kag gamalasakit ang mga kabataan kag kakabayan that our public officials should immediately take action. By the way, attorney, kumusta na to yung mga ginpang-detain kagapon nga mga lideres sa nagarali? Gana, ulat naman ko na nung i-file nila ng kaso, kaya si Bermudez nga Chief of Police ang Manapla, si ginpang dakop isla kay guno, maybe obstruction or whatever. Just yeah. But the fact of the matter is, the people are just standing up for their rights. Kung magkalamatay mo lang sa pollution, sang distilleria, sang Victorias, kung di matindog na sa Tarong, blockingan nilang operations. Hindi first of all, it's not authorized by the articles of BMC. Okay. Second, may mga DNR resolutions na nga may pollution na. Hello, sir. Hindi mo dyan po na-operate. Oo. Hello, sir. Basog po ng tagali sa lason nga mga pagkakataon nga mag-interview sa imo. Kaya ari nabi ang amon nga Bombo News Center. Yes, go ahead. Okay, sige. Salamat kayo, sir, sa imong oras. Okay. Salamat, man. Yari na mga kabiran ang Bombo News Center para sa tunong Bombo Network News. Standby. Naghahanda na ng cloud seeding operation para matugunan naman ang pagbaba ng mga tubig sa mga dama. Ang Duterte administration naman isusumite ang kumpletong report sa susunod na administrasyon ang hinggil sa pagtugon nito laban sa COVID-19. Yung bangkay naman po ng namatay na West doon po sa Ilocos Sur na natagpo ang palutang-lutang sa dagat, hindi na raw ipapa-autopsy pa ng kanyang pamilya. At sa international news naman, abangan dahil ang pangamba sa paglusob ng Russia tumindi pa matapos nga ang paglulunsad ng artillery strike ng pro-Russia rebels sa eastern Ukraine. At para naman sa ating sports balita, ang big man ng Philadelphia na si Joel Embiid patuloy na nangunguna sa NBA MVP race habang nasa second place naman ang ang reigning MVP na si Nikola Jokic. Mula sa Bombo News Center, Makati, ako ang inyong anchorman, si Bombo Dave Vincent Pasit. At ako naman si Bombo Everly Rico. At ngayon sa detalye ng ating mga balita.
Mga kabombo at ka-Star Nation, maaari raw na mag-apply ang mga sari-sari store ng authorization mula sa Food and Drugs Administration o FDA para sa pagbebenta ng mga gamot. Ayon po yan kay Interior and Local Government Secretary Eduardo Anyo. Kaugnay ito ng apela naman ng publiko na payagan ang mga tindahan na magbenta ng over-the-counter o OTC medicines bilang konsiderasyon na rin sa posibleng emergency cases. Gayon din sa distansya ng mga parmasya o pharmacy mula sa kanilang mga bahay. Nitong Huwebes, ipinag-utos nga po ng Department of Interior and Local Government ang pag-aresto sa mga sari-sari store owners na nagbebenta ng mga hindi otorisado at peking mga gabot na labag sa batas. Hinimok din ni Anyo ang mga local government units na mag-issue ng mga ordinansa para sa pagbabawal ng pagbebenta ng gamot sa mga sari-sari stores at inatasan din ng Philippine National Police na arestuhin ang mga violators. Nakapaloob sa ilalim ng Section 30 ng Republic Act No. 10918 o mas kilala bilang Philippine Pharmacy Act na tanging ang mga FDA licensed retail drug outlets lamang o mga pharmacies ang pinapayagan na magbenta ng mga gamot sa publiko. Samantala pa, dinipensahan rin ni Interior Secretary Eduardo Anyo ang Commission on Elections o COMELEC sa harap ito ng mga batikos na tinatanggap dahil sa nagbaklas o pagbabaklas ng mga campaign posters sa mga private properties. Ayon kay Anyo, nagbibigay naman ng warning ang COMELEC bago ang actual na pagbaklas sa mga illegal na mga campaign posters. Kapag hindi pa rin binaklas ang mga illegal campaign posters sa mga private properties, saka pa lamang anya kikilos naman ang COMELEC kasama ang iba pang mga law enforcement agencies. Gayunpaman, hinimok ng kalihim ang mga kandidato, pati na rin ang kanilang mga supporters na sumunod sa campaign rules. Ngayon nga nasa election period na ang Pilipinas, iginiit ni Anyo na ang namamayani ngayon ay ang Omnibus Election Code na kailangan talagang sundin ng sinuman. Sa mga nakalipas naman na araw, inaakusahan ang poll body ng trespassing at lumabag din daw umano sa freedom of expression dahil sa freedom of expression dahil sa pagbabaklas ng mga tauhan nito sa mga campaign posters na nakakabit sa mga private areas. Sa kaugnay na balita, ang Commission on Elections naman iginit na nagpapaalam naman daw ang kanilang mga tauhan sa pagtatanggal ng mga illegal posters sa mga private properties. Nakatutok sa balitang iyan si Bombo Gerald Ulepa. Sa Bombo Dave, sa panig nga ng Commission on Elections ay iginit ng mga ito na nagpaalam sila dito sa mga private property owners na baklasin na o tanggalin itong mga illegal posters na nakakabit dito sa kanilang mga properties. Sinabi ni COMELEC spokesperson James Jimenez, bago nga baklasin itong mga campaign materials ay nakipag-usap muna sila sa kanilang itong kanilang mga tauhan dito sa may-ari ng mga properties. At kapag hindi raw tinanggal ay magkakaroon niya ng problema dahil ang mga ito ay illegal campaign materials at magpapadala sila ng notice sa may-ari ng naturang property. Nilinaw din itong wala silang pinipiling kandidato sa pagtatanggal ng mga campaign posters dahil maging ang ibang tumatakbo ay mayroon ding mga itinanggal ng campaign posters. At sinabi pa ni Jimenez na nakadokumento naman daw itong pagtanggal nila ng mga campaign posters, lalong-lalo na yung mga nakalagay sa billboards. At sinabi ni Jimenez, hindi raw basta-basta sumasalakay itong mga taga-COMELEC sa mga private properties para matanggal yung mga posters. At pinapaabisuhan din muna nila yung mga nagmamay-ari ng mga private properties sakaling may makita silang illegal campaign materials sa kanilang mga jurisdiction. Mayroon daw yung mga chances na yung mga may-ari mismo ng property yung nagbababa na dito sa mga illegal campaign posters at kapag yung mga may-ari naman minsan ay itinatawag na mismo dito sa komisyon na baklasin yung kanilang mga nakakabit na mga posters
dito pa rin sa kanilang mga properties, Bombo Dave. Bombo Gerald, kung gano'n na lamang din ang paliwanag ng Commission on Elections painggil sa usapin na ito, bakit sa mga nakalipas na araw nagrereklamo nga itong mga private property owners na yun nga parang trespassing na daw yung nangyayari talaga, Bombo Gerald, kasi wala naman daw silang notice na natanggap, Bombo Gerald? Yung sabi kasi ng ilan, yung PNP personnel naman yung pumasok sa kanilang mga properties na nagtanggal since may ugnayan din ang COMELEC saka dito sa PNP. So, yung validation ng COMELEC doon sa kanilang mga tao sa grounds ay yung mga nagtanggal ng campaign posters doon sa mga private properties na ipaalam yan ng COMELEC, Bombo Dave. At titignan natin, kakausapin natin ang COMELEC dahil ang sinasabi ng iba ay mga PNP personnel yung nagbabaklas doon at hindi ipinaalam, Bombo Dave. So magkaibang version naman at yung mga campaign posters na yan ay talagang mahigpit yung panuntunan dito ng COMELEC. Pero pagdating kasi sa mga private properties, Bombo Dave, kung ipinaalam naman yan nung mga kandidato, yung kanilang mga sinusuportahang kandidato na magkabit kahit gaano pa kalaki, ay walang magawa yung yung COMELEC at ng PNP dahil private property naman yan. Pwede nilang ilagay kung anong gusto nila, Bombo Dave. At meron namang itinalaga itong COMELEC na common poster areas at yan lamang yung talagang mahigpit nilang minomonitor. Though yung mga private properties naman ay mayroon yung may mga kinabit dyan na hindi ipinaalam at yan ngayon yung nire-report ng mga may-ari ng mga private properties para tanggalin yung kanilang mga ikinabit na mga posters, Bombo Dave. Paano, Bombo Gerald, kapag yung senaryo naman after 3 days nga matapos makatanggap ng notice itong mga Commission on Elections, kailangan bakla itong lalakihan ng mga campaign poster sa loob ng kanilang private property. Paano kung after 3 days hindi nila tatanggalin? Ano yung posibleng kaharapin daw ng mga may-ari ng mga private properties na ito, Bombo Gerald? Maaari ba silang kasuhan ng Commission on Elections kung sakali, Bombo Gerald? Wala namang malinaw na nasabi dyan, Bombo Dave, kasi ang talagang minomonitor nila yung mga campaign posters doon sa mga common prohibited campaign, yung mga talagang illegal na ilalagay, kagaya na lamang dito sa mga poste, yung kawad ng telepono or internet, saka yung wala sa tamang lugar talaga. Yung private properties kasi medyo hindi malinaw, pero since private property yan, Bombo Dave, ay dapat ipaalam din siguro ng COMELEC doon sa may-ari kung may paglabag man na nilabag, dahil yung nirereklamo nila ay mistulang yung private, may-ari ng private property naman mismo yung may kagustuhan na ilagay yung campaign poster na yan, Bombo Dave. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Gerald. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald D. Ulet. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Samantala, sa karagdagan pang balita, nakikita ngayon ng Catholic Bishops Conference of the Philippines o CBCP ang kahalagahan na pagpapalakas pa ng pagtuturo hinggil sa kagandahan at kabanalan ng pagpapakasal. Ayon kay CBCP spokesperson Jerome Siciliano, mahalaga ring may pabatid sa publiko ang positive society effects na naibibigay ng pagpapakasal pagdating sa pagkakaroon ng pamilya at sa buong lipunan din mismo. Sinabi ito ni Siciliano matapos ngang lumabas sa isang survey ng Veritas Truth Survey na karamihan ngayon sa mga Pilipino ang naniniwala na hindi na kailangan ang pagpapakasal bago pa man magsama sa iisang bubong ang mga magpartner. Ikinabahala naman ni Siciliano ang resulta ng naturang survey at sinabi na ang pag-live-in sa ngayon sa bansa ay recurring phenomenon na. Ang pagli-live-in din anya ay salungat naman sa banal at makabuluhang sakramento ng pagpapakasal. Lumalabas din anya sa ngayon na sa halip na gawing subject ng mga magpartner ang kanilang mga sarili sa habang buhay na commitment, ay mas pinipili na lamang ng mga ito sa ngayon ang live-in arrangement. Sa natura ding survey na tukoy na nasa 45% ng mga respondents ang nagsabi na hindi naman requirement ang pagpapakasal bago pa sila magsama. Nasa 40% naman ang nagsabi na kailangan munang magpakasal at ang natitira namang 15% ay undecided.
Update tayo mga kabombo at ka-Star Nation sapagkat kinumpirma na nga po ng Philippine Air Force na ang mga tauhan nila ang tatlong nasawi doon po sa nangyaring vehicular accident. Kaninang alas 3:30 po yan ng madaling araw. Ayon kay Lieutenant Colonel Maynard Mariano, ang tagapagsalita ng Philippine Air Force, na nangyari ang aksidente sa EDSA Santolan sa Cubao, Quezon City. Sakay daw ng Honda City ang 4 nilang mga tauhan nang mangyari ang naturang aksidente. Ang tatlo ay dead on the spot habang ang isa naman ay nagawa pang maisugod sa ospital. Hindi pa isinasa publiko sa ngayon ng Philippine Air Force ang pagkakakilanlan ng naturang mga biktima habang nagpapatuloy pa naman ang investigasyon sa naturang insidente. Maya tutukan din dahil ang DICT ay nilinaw na hindi kailangan mag-reapply sa VaxCert PH ang mga individual na nag-apply na dito bago ang Pebrero 7. Yan at iba pang mga balita susunod na. Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Yes, may Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! Ganyan ang Dunkin D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin Hot or Iced Coffee, Hot Choco or Hot Choco Java in 1 grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin D Coffee Box! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Ang National Irrigation Administration o NIA naghahanda na rin ng cloud seeding operation para matugunan naman ang pagbaba ng tubig sa mga dam. Nakatutok sa balitang iyan si Bombo Dennis Hamito. Nakalaan na umano Bombo Day, Bombo Ever na budget para sa isasagawang cloud seeding operation para mapataas ang level ng tubig sa Angat Dam na siyang pangunahing pinanggagalingan ng supply para sa mga sakahan sa Central Luzon, pati na yung tubig na ginagamit naman sa Metro Manila sa mga household. Ang apektadong lugar dito ay ang Metro Manila, Bulacan at Pampanga ng patuloy na pagbaba ng supply ng tubig na nanggagaling sa Angat Dam. At nitong nakalipas na araw, ang monitoring nga ay lalo pang bumulusok ang supply. At ito ay below normal level sa nakalipas na 15 araw na halos sa monitoring ng Pag-asa Hydrometeorology Division. At inaasahan na mananatili ito sa ganyang kalagayan lalo't wala pang namamatang mga kaulapan na posibleng makadagdag dito sa tubig sa watershed area ng naturang dam. Ang cloud seeding operation ay pinondohan ngunit hinihintay pa kung kailan na magkakaroon ng mga ulap na seedable na tinatawag. At ayon nga dito sa kay Engineer Josie Salazar, ang head ng NIA Region 3, kinakailangan kasi ng seedable clouds upang hindi masayang ang kanilang effort, lalo't milyon din ang gagastusin para mapatubigan o mapatas ang level ng tubig sa naturang dam. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Nananatili pa rin naman na nasa low-risk classification para si COVID-19 ng National Capital Region o NCR ayon yan sa Independent Research Group na OCTA. Ayon kay OCTA Fellow Dr. Guido David, ito ang kanilang nakikita para sa Metro Manila sa ngayon sa kabila na rin ng mga nauna nilang mga projection na baka magkaroon ng Valentine spike sa rehiyon. Bukod sa NCR, nasa low-risk classification din sa ngayon ang Calabarzon. Sa kasalukuyan, ang positivity rate ng NCR ay 6% habang ang healthcare utilization rate naman ay nasa 26%. Ang reproduction number naman na ito ay nasa 0.20 at ang average daily attack rate ng NCR ay pumapalo sa 3.45. Kahapon iniulat ng Department of Health na mayroong 2,196 na mga bagong COVID sa bansa, dahilan para umakyat pa ang kabuuang kaso sa 3.6 milyon mahigit. Sa iba pa mga balita, ang Duterte administration nangakong isusumite ang kumpletong report nito sa susunod na administrasyon at pahinggil pa rin po sa naging pagtugon nito sa laban kontra COVID-19. Maki-update tayo kay Bombo Raymond Tinaza.
Bombo Day, Bombo Ever, tiniyak ng Malacanang na kanilang i-turn over sa susunod na liderato ng bansa ang kumpletong report ng Duterte administration kaugnay sa naging mga pagtugon nito laban sa COVID-19. Sinabi ni Acting Presidential Spokesman Carlos Nograles, kabilang sa magiging laman ng kanilang report ay accomplishment na may kinalaman sa vaccination rate, mga nakakatugon sa safety seal at compliance sa minimum public health standards at iba pa. Ito nga ang dahilan, ayon kay Nograles, kung bakit binubuo na ang National Action Plan Phase 5 na dito ay madetermina ang mga sunod na hakbang laban sa pandemya. Sa kabilang dako naman ay pinubay na ng Malacanang sa mga eksperto kung kailan maaaring sabing nagwakas na ang pandemya sa gitna ng pagsigap na maabot sana ito bago matapos ang termino ni Pangulo Duterte sa June 30. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nagulat. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Pinapayagan na rin ngayon ang pagsasagawa ng limited face-to-face classes sa mga low school sa mga lugar na nasa ilalim ng Alert Level 3 pababa ayon yan sa Legal Education Board. Sa inilabas ngang statement, sinabi ng LEB na lahat ng mga low schools sa bansa maliban sa mga lugar na nasa Alert Level 4 at 5 ay maaari nang magpatuloy sa kanilang in-person sessions sa limitadong kapasidad. Ito ay bahagi na rin ng expansion phase ng Commission on Higher Education o CHED sa limited in-person classes para sa lahat ng mga degree programs. Bagamat pinunto ng LEB na hindi naman required para sa mga legal education institutions na mag-shift pa sa kanilang mga learning modalities sa face-to-face classes, maaari pa rin naman na ipanatilihin ang kanilang isinasagawang flexible learning. Pinapaalalahan na naman ng board ang mga legal education institutions na sumunod sa public health standards sa unti-unting pagbubukas ng kanilang campus. Ang Department of Information and Communications Technology o DICT naman nilinaw na hindi kailangan na mag-reapply sa VaxCert-PH ang mga individual na nakapag-apply na dito bago pa man sumapit ang Pebrero 7. Maki-update tayo sa report ni Bombo Marlene Padiernos. Yes, Bombo Dave, Bombo Ever, nilinaw ng Department of Information and Communications Technology o DICT na hindi na nga kinakailangan pang mag-reapply sa VaxCert-PH ang mga individual na nakapag-register na dito bago ang Pebrero 7. Sinabi ni DICT Secretary Emmanuel Rey Caintic na kinakailangan na lamang na mag-regenerate ang mga ito ng kanilang data at QR code sa VaxCert-PH. Ang mga individual na mayroon ng dating VaxCert.ph certificate ay kinakailangan na lamang na mag-login sa vaxcert.doh.gov.ph at mag-fill up ng kanilang pangalan at date of vaccination para makakuha pa ang mga ito ng panibagong certificate. Paliwanag niya, nagsagawa kasi ng update ang kagawaran sa database nito kung saan ay dinagdagan pa nito ang security features at iba pang impormasyon tulad ng booster at pediatric vaccination at leakage ng upcoming European Union dahilan kung bakit hindi na muling gagana pa ang lumang QR code ng mga ito. Ayon pa kay Caintic, ito ay bilang paghanda na rin para sa compatibility sa ibang mga bansang gumagamit nito. Sa ngayon ay nasa 39 na mga bansa na ang kumikilala sa VaxCert-PH na kinabibilangan ng Australia, Canada, United States, Hong Kong, India, United Kingdom at Singapore. Samantala, tiniyak naman ni Caintic na ang naturang system upgrade ay patuloy na sumusunod sa certificate issuance standards ng World Health Organization. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Sa iba pang balita, binigyan naman ng ultimatum ng European Union ang Pilipinas nang hindi lalagpas sa March 10 upang tugunan ang nadiskubring deficiencies o kakulangan sa seafarer training standards ng bansa. Kasunod na rin ito ng isinagawang pagpupulong kamakailan sa pagitan ng Philippine authorities at ng European Commission Director General for Mobility and Transport Henrik Hololay na sa Brazil noong February 8. Ayon kay EU Ambassador
Ambassador to the Philippines Luke Veron na dumalo sa naturang pagpupulong na ang formal reply ay dapat na naglalaman ng mga konkreto pang mga ebidensya hinggil nga sa gagawing hakbang ng Philippine authorities para matiyak ang compliance nito sa obligasyon ng bansa sa ilalim na rin ng Standards of Training Certification and Watchkeeping for Seafarers Convention. Nauna na ngang ipinagbigay alam ng Commission sa Pilipinas noong December 2021 ang ilang mga deficiencies pagdating sa education system ng seafarers na bigong maibigay ang mga requirements sa STCW Convention. Kabilang na sa mga nadiskubring inconsistencies sa isinagawang inspeksyon at monitoring sa mga paaralan sa bansa ang concerning findings sa simulators at onboard training. Sakali mga maging negatibo ang isasagawang assessment, tatanggalin na ng European Union ang recognition ng Philippine-issued STCW certificates para sa masters at officers ng pagbobotohan naman ng 27 states na kabilang sa European Union. Samantala, dumako naman po tayo sa mga probinsya. Bangkay ng namatay na huwes doon po sa Ilocos Sur na natagpuang palutang-lutang sa dagat, hindi na raw ipapa-autopsy pa ng kanyang pamilya. Maki-update tayo sa report ng Bombo Radio Vigan. Hindi matanggap ng pamilya ni Judge Geraldine Del Rosario ang biglaang pagkamatay nito kahapon nang matagpo ang palutang-lutang at pinaniniwala ang nalunod sa baybayin ng barangay Sabangan, Sinait. Sa panayam ng Bombo Radio Vigan kay Police Master Sergeant Reynaldo Del Rosario, asawa ni Judge Geraldine, laking gulat umano nila nang makarating ang balita sa kanila na natagpo ang patay ang kanyang misis nang maligo ito sa dagat. May mga araw umano na lumalabas ang huwes upang maglakad-lakad at kahit hindi ito marunong lumangoy ay naliligo si Del Rosario sa dagat. Anya, nagtatagal lamang umano ang hukom ng 30 minuto sa kanyang paglalakad, ngunit laking gulat umano ng kanyang pamilya nang hindi pa ito umuwi sa kanilang tahanan. 4 na beses sinangkang hanapin ni Del Rosario ang kanyang asawa, ngunit hindi ito matagpuan at inakalang nanonood lamang ng karavan ng unit team kahapon hanggang sa makarating ang impormasyong patay na ang kanyang asawa. Hindi na umano ipapa-autopsy ang bangkay ng huwes dahil walang nakitang foul play sa kanyang pagkamatay. Mahilig siya nga goging, tinigbigat, kan nagligos na baybay. Noong nga ti baybay, di mapanti, iti kalkalsada ti National Highway, pagpagnan na, ti Barangay Cortin, kasi nagbiro ka, matidikan niya na natakakuan. Awang mo dito yan. Pinanawang mga alos lang impat, subli nga subli. Sila alagban nakawang nga kwanta, so pampanuta kaya andyan po birukan 30 minutes lang no walking. Yan ang balita mula dito sa Bombo Radio Vigan para sa Bombo Network News. Ito si Bombo JR Cuevas para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at undisputed number 1 sa lalawigan ng Ilocos Sur, Basta Radio. Bombo! 11 pulis naman sa Albay na harap sa kasong murder dahil sa bypass na nauwi sa shootout. Kaugnay niyan, may detalye ang Bombo Radio Legazpi. Hinihintay pa ng Albay Police Provincial Office ang subpoena mula sa NBI kaugnay ng kasong multiple murder at planting of evidence na isinampalaban sa 11 pulis sa UWAS PNP. Kinasuhan sina Police Major Gerald Jan Villaferte, Major Ray Anthony Villanueva, Captain Raul Racho, Lieutenant Victor Boral, Staff Sergeant Mark Anthony Reblora, Master Sergeant Nestor Salire Jr., Patrolman Jeffrey Avila, Senior Master Sergeant Romeo Raro Jr., Chief Master Sergeant Marvin Boral, Staff Sergeant Henry Balion at Staff Sergeant Mark J. Sevilla. Kung babalikan, Hulyo nung nakaraang taon ang mapas lang sa bypass operation sa Barangay Busak ang rent-a-car driver na si Jose Maria Bautista at 2 iba pa na pawang mula sa Valenzuela City habang nasamsam ang nasa 1.75 million pesos na halaga ng shabu at 3 handguns. Naghain ng kaso ang ina ni Bautista sa Justice Department dahil sa kwestiyon sa operasyon, lalo na sa pagnegatibo sa powder burns ng paraffin test sa 3, walang gunshot damage sa sasakyan at trajectory ng mga sugat na nagsosuwestyon na posibleng nakaluhod ang mga ito ng barilin. Sa panayam ng Bombo Radio Legazpi kay Albay PPO Provincial Director Colonel Byron Tabernilla, tiniyak nito ang pakikipagtulungan sa NBI kasabay ng paninindigan na lahat naman ang isinasagawang police operations ay sumusunod sa standard procedure. Maging ang PNP Internal Affairs Service, may gumugulong na ring motu proprio investigation sa insidente. Sa kabila nito, tuloy naman ang mga anti-drug operations sa lalawigan upang ganap ng masawata ang problema. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, Bombo Faluzadan,
nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country, Basta Radio Bombo! At ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Dunkin Donuts, ang pasalubong ng bayan. Samantala, umano'y pagpapakyut lamang ng ilang mga kandidato sa 2022 national at local elections sa halip na maglatag ng mga plataporma abay pinuna ni Professor Clarita Carlos. Kaugnay niyan, may panayam ang Bombo Radio Iloilo. Pinuna ng political science at international relations expert ang mga presidentiable, vice presidentiable at senatoriable na pagpapakyut ang ginagawa sa kampanya. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Dr. Clarita Carlos, political science professor sa University of the Philippines, sinabi ito na nararapat anya na bumoto ang mga Pilipino na mga kandidato na naglalatag ng malinaw na plataporma. Ayon kay Carlos, kapag naghalala ang publiko ng mga kandidato na walang alam sa pagpapatakbo ng bansa at paggawa ng batas, tiyak na magiging kawawa ang mga Pilipino. Mahalaga rin anya ang ginagawang forum o debate upang malaman ng publiko ang plano ng isang kandidato at matukoy kung sunod-sunuran lang ito sa kanyang mga kaalyado. Siguro may mga portion na nagpapakyut sila, pero kontian na lang natin to. Pagiging presidente at vice-presidente at senator ay hindi tungkol sa pagpapakyut. Kung bobo yan, kawawa naman tayo yung magsasuffer, di ba? Si Dr. Clarita Carlos, yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Iloilo. Ito si Bombo Cristiano Lusada para sa Bamansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall #1 sa Iloilo. Basta Radio Bombo. Bombo International News. Tumindi pa ang pangamba sa posibleng paglusob ng Russia sa Ukraine matapos nga ang paglulunsad ng artillery strike ng pro-Russian rebels malapit sa may eastern Ukraine. Tumama ang mga pinakawalang bala sa isang kindergarten sa may Stanisia, Luhanska town na ikinasugat naman ng 3 guro at isang high school playground. Inakusahan naman ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky ang ginawang pag-atake ng pro-Russian forces na big provocation. Kaya't mahalagaan niya na ang mga diplomats at Organization for Security and Cooperation in Europe na nananatili sa Ukraine na magsagawa ng monitoring activities para mapigilan ito. Ayon sa Ukrainian Joint Forces Operation, nakapagtala ng 47 ceasefire violations sa 25 magkakahiwalay na lugar, kabilang na nga dyan ang 2 bayan na Stanisia, Luhanska at sa Popasna, kung saan nga ilang mga sibilyan maging ang mga military personnel ang nasugatan. Nauna na ngang nagbabala ang Amerika na maaaring gumamit ng mapanlinlang na taktika ang Russia bilang pretext nito para lusubin ang Ukraine. Bombo Sports News. Patuloy na namamayagpag sa pangunguna sa pagpipilian bilang susunod na MVP ang big man ng Philadelphia Sixers na si Joel Embiid. Ang reigning NBA MVP na si Nikola Jokic naman ng Denver Nuggets ay close second, 2 buwan bago magtapos ang regular season ng liga. Batay sa mga NBA analyst, ang dating 2-time MVP na si Stephen Curry ay bumaba naman sa ranking sa pang-4 na pwesto. Nasa pangatlo naman ang dating ring MVP na si Milwaukee Bucks forward Giannis Antetokounmpo, habang mula sa NBA top team na Phoenix Suns naman ay pang-5 ang veteran guard na si Chris Paul. Humahabol din sa top 10 na best performers ay sina Memphis Grizzlies guard Ja Morant, Chicago Bulls forward DeMar DeRozan, Brooklyn Nets forward Kevin Durant, Dallas Mavericks forward Luka Doncic at Phoenix Suns guard Devin Booker, gayon din si Miami Heat forward Jimmy Butler. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kabuuan ng ating pagbabalita. Balikan ko lamang ang ating mga headlines. Sari-sari stores maaari raw mag-apply ng authorization mula sa FDA para sa pagbebenta ng mga gamot ayon kay Secretary Anyo. Ang Oplan Baklas naman ay Commission on Election dinipensahan rin ni DILG Secretary Anyo. Ang National Irrigation Administration o NIA naghahanda na ng cloud seeding operation para matugunan naman ang pagbaba ng tubig sa mga dama. Ang Duterte administration naman isusumite ang kumpletong report sa susunod na administrasyon hinggil sa kanilang naging pagtugon laban sa COVID-19. Ang bangkay ng namatay na huwes doon po sa Ilocos Sur na natagpo ang palutang-lutang sa dagat, hindi na raw ipapa-autopsy pa ng kanyang sariling pamilya.
At sa international news naman, pangamba sa paglusob ng Russia tumindi pa matapos nga ang paglulunsad ng artillery strike ng pro-Russia rebels sa eastern Ukraine. At para naman sa ating sports balita, big man ng Philadelphia na si Joel Embiid patuloy na nangunguna sa NBA MVP race habang nasa second place naman ang reigning MVP na si Nikola Jokic. At live nationwide, worldwide mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Dave Vincent Pasit para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta radyo, Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng pambansang radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Paradyo Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Pabalik na mga kabyanan sa ito na pagpangalagad diri sa palatuntunan Bumbu Hanay Soto, 33 minutos sa nakaligad sa tagnang alas 12. Bago lang ninyo nabatihan ang Bumbu News Center para sa ito nga Bumbu Network News. Sa ito nga pagbalik karon dugay-dugay, mangin kaupod naton ang bag-ong chairperson sang Commission on Human Rights, si Lia Tanodra Armamento. No, bago lang siya gin-appoint bilang chairperson sang Commission on Human Rights. Ibalo naton kung ano ang iya sini mga prioridad karon sa iya nga programa sa Commission on Human Rights. Kag ano ang iya sini nga background ining si Lia Tanodra Armamento, no? Tagaan ko lang kamudutay nga ideya sa kay sa kay chairperson Lia Tanodra Armamento. Ini siya taga Antique, no? Taga Antique, karayan ni siya kag mayo man sa Magilonggo, kay Ilonggo man ang iya sini nga napamana. Kaya taga Iloilo pero daw dito na nagdako sa Cotabato City. So karon dugay-dugay sa aton nga pagpanumbalik, no, mangin kaupo naton ang chairperson, bago nga chairperson sa nga Commission on Human Rights. Pagkaligid lamang sa nga pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Tip sagod malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma?
May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge.
Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 Number 1 Bas Paradyo Bombo. Pabalik na mga kabyanan sa ito na pagpangalagad diri sa palatuntunan bumbuhanay sa Udto. 43 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 12. This time, mangin kaupod naton via Zoom interview si bagong chairperson sang Commission on Human Rights, si chairperson Leia Tanudra Armamento. No? Kabalo siya mag-Ilonggo, kabalo magkaraya, kabalo magtagalog. I-mix naton karon ang aton nga pag-interview sa iya. No? Amo ni siya ang bagong chairperson sa Commission on Human Rights, isa sa mga commissioners no nga sang mapatay ang nagligad nga chairperson. Amo ni siya ang gin-appoint karon ni Presidente Rodrigo Duterte nga magabulos bilang chairperson sa Commission on Human Rights. Sa piyakali niya si CHR chairperson Leia Tanudra Armamento. Mayong udto. Niyadman nga hapon kaninyo nga tanan kag sa inyo nga mga listeners. Aha. Daw ini mo pagidyapon mamalipatan ang pagkakaraya kay ginambal ko di sa akon nga program. You are from Antique, ma'am? Yes, taga Antique ako, taga Sibalom. Oh, taga Sibalom. Okay. So anyway, congratulations Ma'am Leia Armamento. Bilang panibago karon nagbago nga gin-appoint bilang chairperson sa Commission on Human Rights. Bilang bago nga chairperson sa Commission on Human Rights, ano ang pwede namon mabatian sa mga pumuluyo diri sa Negros Occidental, bilog nga Pilipinas kag bilog nga kalibutan. Kay by the way, mabatian kita pagi kag makita sa Facebook Live kag subong man YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod, ma'am. Tika ang Commission on Human Rights, ang mandate namin is to respect, protect, fulfill human rights. So, ang obligasyon namon na we will try to encourage or we try to encourage the government to fulfill human rights, to protect human rights kasi ang ating, di ba, ang may obligasyon to protect human rights, ang ating gobyerno. So kami nagabulig sa gobyerno, ginabantayan namon sila nga kag gina-remind namon nga ito dapat ang aton nga himuon. So kami naman ngayon kasi ang amon term patapos na rin hanggang May 5, 2022 na lang naman kami. So what we're going to do is to finish everything that our chairperson Chito Gascon has started kasi maganda ang naging vision niya for human rights. So kailangan matapos namon ini bago kami mag-bow out sa May 5, 2022. So
So bali inexplain sa akin ni sa isang taga CHR dito sa Bacolod, ginexplikan niya sa akon nga mga 2 months lang imo man nga pagpungko bilang chairperson kaya daw tapuson mo lang ang term ni former chairperson Gascon nga 7 years. Yes. Sabay-sabay na dungan man na kami gina-point sang 2015, sang June 15, 2015. So sabay-sabay din kaming mag-end ng term. Okay. This coming Oo, sa pag-appoint sa inyo, dungan sa chairperson kag kamo nga mga commissioners. Subot silingon gali nga bisan hindi ka pa nagabulos sa kay chairperson Gascon, bali main naman gid gali yapon ang imo nga term bilang commissioner sa sini nga bulan sa Mayo. Yes. Kasi ma-end man ang term ni Chairman Gascon, sini nga Mayo. Oo, okay. So ano ang matabo, ma'am, pagkatapos sa sining bulan sa Mayo, pila na malang kabulan na imo pagserbisyo bilang CHR chairperson kag ang imo nga mga kopdanan nga mga commissioner. So ano ang matabo dason after sang pagkatapos sa bulan sa Mayo? So kami, retired na kami. And then the president now will appoint a new sets of 4 commissioners and 1 chairperson. Aha. Kag mahimo ang mag-appoint sina ang next president na. Pwede din si Presidente Duterte. Okay daw hindi pa man siya magbiya sa iyang pwesto pagka-retire ninyo, no? Oo, kasi May 5 naman kami mag-end. Ang kanyang term mag-end ng June 30. Aha. Okay. Prior sa imo appoint bilang commissioner, ma'am, ano ang imo nga mga previous office nga serbisyuhan sa gobyerno? Noong panahon ni Pinoy, ni President Aquino, Benigno Aquino, prior to my appointment sa Commission on Human Rights, Undersecretary ako ng Department of Justice. Mm-hmm. Before that, before I became Undersecretary of Department of Justice, I was an Assistant Chief State Prosecutor. Bale, si Chief Zunyo noon, Jovencito Zunyo, kung maalala nyo, siya noon ang Chief State Prosecutor. Okay. And I was one of the 5 Assistant Chief State Prosecutor all over the country. And before that, of course, I was a prosecutor that rose from the ranks. Mm-hmm. But I started with the Office of the Solicitor General when I first became a lawyer. Mm-hmm. Okay. So hindi pala basta-basta yung mga opisina na pinagdadaanan mo, ma'am. Puro para sa yung justice sector. Oo, mo gani man. Subali dira nagstay sa Manila, no? Oo. Okay, ma'am, dali gid lang, ma'am, no? Pasensya gid kay may abis ang flash report kay may sunog nga nagluntad subong, no? Pwede ka lang maka-standby anay bisan na kadali lang gid, no? Kuha ko na yung report, ma'am. Sagya reporter. Okay. Dali gid lang, ma'am. Flash report bisa kasunog nga nagluntad, Bumbulyani, please come in. Yes, sa Bambodan, isa kasunog naman ang nagluntad diri sa may Barangay Bata, Zone 3 Specimente, sa may likod sinisang simbahan Katoliko diri sa may Zone 3 Bambodan, kung sa din halindira sa may dalan sang Lacson. Medyo madako-dako siniya Bambodan ang aso nga nagaguha, which is na ibaluan naton nga isa ini ka residential ang nasunog Bambodan. So subong Bambodan pakadto na kita sa area para checkeron ini ang nagluntad nga sunog hasta subong sa medyo madamol-damol pagyapon ang aso sini halindira sa may nasunugan gid Bambodan. Sige, balikan talaga dugay-dugay, no? Kita puso ko lang interview sa kay si Chairperson Lia Armamento. Salamat gid, Bumbulyani. Yes, sa Bambodan, para sa Bumbo Flash Report, si Bumbulyani Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bumbo. Okay, salamat gid, Bumbulyani Zil Minardo. Balikan naton si Chairperson Armamento. Ma'am, bilang isa ka antes ka man nag-chairperson sa Commission on Human Rights, nangin commissioner ka kag may ara ka sang nagakigo nga knowledge about the Commission on Human Rights and about some
human rights cases, human rights violation cases dito sa pungsod Pilipinas. So bali sa subong ma'am, sa nagliligad abi mga for example sa time ni Presidente Marcos, sa unang time do grabe gito ang mga reported human rights violations hasta sa mga nagliligad pag ng presidente. Sa subong ma'am, kumusta ang sitwasyon when it comes kung istorya nato nabi ang human rights violations sa Pilipinas, ma'am? Sa lahat naman ng presidente, may mga human rights violations na nangyayari. It is just that parang ang marami na nangyari nung panahon ni Presidente Marcos dahil martial law yun, at ngayon naman ang marami din sa panahon ni President Duterte because of the war on drugs niya. So ibig sabihin na sa tingin ninyo yung mga nangyaring mga namamatay, yung mga operation na ginawa nung kasagsagan ng illegal drugs operation, no? Sa time ni Bato de la Rosa, sa tingin ninyo may marami talagang mga nakumit na human rights violation doon, ma'am? Oo, kasi nga, di ba sa mga, meron kasi yan sila yung tawag dito, manual of operations, itong mga police, na, di ba when you apprehend a person, kasi supposedly, ano ito yung warrantless arrest itong mga nangyayari kasi caught na may drugs, yan. So, kung tawag dito, when they put up resistance, you don't kill. Nasa ano nila yun nasa kanilang manual of operations, you don't kill, pero you just maim, di ba? So, bakit ang daming namamatay? Like, as far as the police data is concerned, it's 6,000. Insofar naman sa human rights defenders, it's like 25,000 to 30,000. Diyan nagre-range. So talagang maraming data, kaya nga, di ba, iniimbestigahan ngayon ng Department of Justice yung police records because nga of this allegation on human rights violation na nag-prompt din sa International Criminal Court na mag-investigate sa Philippines. Because of this rampant nga na naging violation ng human rights. Okay. So anyway, sabto lang man sa mga natungdan, no? Ilabi na sa atong nga presidente kung magpanaog sa pwesto daw mo na ginalantaw nga daw mga salabto niya siguro mga haharapin niya mga kaso, ma'am. Oo. Tawag dito, so at the moment kasi ang ginawa ni Secretary of Justice Guevara, di ba, nag-conduct siya ng investigation. Yes, ma'am. And because of that investigation, naging-conduct sang Department of Justice, ginapakita sang aton na gobyerno nga ang justice system natin is functioning. Okay. We are, para bang ginahambal nato na we are prepared and we are ready to deliver justice sa mga tao nga ginpatay. So that's why nga stop muna sang ICC ang kanilang investigation. Okay. So hindi naman ibig sabihin na tinitingnan nyo talaga na mayroong mga human rights violation, kumukontra na kayo sa presidente. Hindi naman. Nagtatrabaho lang kami. Trabaho lang. Kasi mabuti nga sinabi mo yan kasi parang sa tingin ko kasi parang iba yung hisitan na tinalaga sila ng presidente tapos parang kinu-question nila yung mga ginawa na programa ng presidente. Wala naman. Nung in-appoint nila ako, wala silang mga ganong mga sinasabi sa akin na do's and don'ts. Walang ganon. Basta sa kanya, they just want to appoint a chairperson sa Commission on Human Rights. Okay. Sige. So, in a way, sa subong, ma'am, okay naman ang Commission on Human Rights, no? Maliban na lang sa noong nakaraang taon na parang inipit yata ng presidente yung Commission on Human Rights. Pero naman kasi, ang Commission on Human Rights kasi nasa Constitution natin yon. So, hindi mo siya pwedeng i-abolish ng batas. Okay. Hindi mo rin pwedeng babaan ng budget nun. Kasi pag hindi mo kami bibigyan ng budget, ang Commission on Human Rights may fiscal autonomy. So, ang previous year namin na budget, yun ang magiging budget namin sa current year. Ganun lang yun.
So wala namang kahindik-hindik na tawag dito. Nothing really that will deter us from doing our work. Aha. Okay, lastly ma'am, hindi ko makapadugay abi kay ara ng reporter namon sa field. No, kay may dako nga sunog diri sa Bacolod. Lastly ma'am, pagka nag-retire ka may 5, ano ang imo nga ginalantaw nga mangin trabaho sa next? Mapahuway na ako, 35 years na ako sa gobyerno. Ha? Mapahuway na gidya kay mag-relax na lang. Gid, huli na ako sa Antique. Hindi ka magbalik sa private practice? Siguro mabulig sa tao kung may mga bulig. Aha. Sa pagkaabada ko. Pero Okay. yung maghahanap buhay pa ako, wag na. Tama na yun. Mapahuway na dito sa Antique. Mauri gid tana sa Antique. Amuligid ko. Mauli gid sa Antique. Sige, kay na hidrawon takon. Sa Antique. Amugid. Sige ma'am, basi maki-interview ko liwat mo kido kabitin sa interview subong. Kami ara bisang sunog. Ma'am, salamat gid sa imong oras. Okay, nice talking to you. Bombo Daniel. Okay, sige, salamat gid ma'am. 2 minutos mga kabyanan ang nabilin kamadahan kita sa tagnang alauna na ngin ko po naton si sa chairperson Lia Tanod Armamento no kag timayo man no nabitin lang galing aton interview kay ani na si Bombolyan Zil Minardo sa piya ka linya sa pagdulong sang dugang nga detalye. May kanta na sa sunog ginagaluntad karon di sa may barangay Bata. Bombolyani, please come back. Bombo Daniel, no? Bombo Dennis on the line karon, no? Ari na kapito sa crime sa bonfire scene, no? Bombo Daniel sa Tamata Plate. So live ta karon sa aton sa FB. Padayon pa karon pag-away sa aton sa mga members ng Bureau of Fire Protection, American Chamber, sining isa ka sunog diri, no? Sa may barangay Bata, no? 1, 2, 3, 4, no? Tara to di mga 4 na kamabalay. Tupok no sinisabit yang kalayo no kumikita nato sa aton sa Facebook live no sulod ba rin sa isalik balay karon may kalayo pa no sa sulod no bombo dali ko makita anta no live sining residential fire no sa may barangay Bata saklan nun di ganing purok ano din nga purok kani dai ano din nga purok kani ginuligay tamburong inyo sino balay niyo ambon inyo no sir. Para kita mo Edward, no? Sino taga-gana mo, sir? Sila na board. Sila na board ng Bali, Nubiana. Ilang kami, dire mo sa puli. Okay. Sino nga taga sir? Vincent Swing, baliga gidulong pang subong delivery. Nagpuli na ko din agaw. Okay. Di para mangingagaw, baka nang tawag bumbero. Grabe na digin ang sunog. Hindi nagsugod ang kalayo, day? Sa likod man Sa piyak balay? Sa likod. Sa likod sa inyo balay? Hindi, sa likod. Sulod-sulod pa? Sa sulod. Okay. So naglapot na trip pagwa ang kalayo? Wala, wig paging tayo pa nila bubuan tubig galing kay dako-dako naging kalayo. Lagi saya sulod na mo din sa sulod. Una gid ang kwarto din namon, hindi na namon makuan kay ara gid sa sulod-sulod ang ang kalayo hindi kito mas makuan din pagwa na ng mga tawo kay may importante nga gamit. Sa likod so why ka mo gamit kang salbar? Ara ang mga lang namon nakwat lang namon mga TV man to kag computer sang magulang kung iya sobrahan niya blaw. Oh, proceed balay yo gito upos kini sulod do. Kita na. Ano ras gito? Mga lang gid dugay dasig-dasig sang kalayo kay dako-dako gid. Yeah. Kung malaman ko sino to balay nagalin ang kalayo na. Wala kami kabalo dara sa sulod lon kay garant man lang kami hindi namon kilala gid. Asa yung alan tamis? Si Marie. Ano pilido? Kibol. Okay, no? Sontre na di, Porok Sonte, Barangay Bata, no? Bakit anto di balibot kita sa piyak, no? Kaya ng mga members ng Bureau of Fire, dumudamo din sa mga fire truck na nag-responde. Yes, bumudano. Ang pinaka namin siguro ma-face mask kagid kay ang asubla basi mag-sulod sa ilong mo karon. Ilang kay para gusto daw para maklaro. Sa ilo kami sa piyak nga area, no ko makita ano ari pa ang mga fireman Bombo Daniel sa aton mga viewers no ginauso pero ko sa mga fireman pasulod no kay ang kalayo gid una dito sa may sulod porsyon no ano ibro naton magkulang adi sa may guwaan porsyon adi sa may lagyan gid no so ginauso pa to nila kay may isa man di kabalay gani Bombo no nga tupad sini karon kilid di sa gina tumpukan sa mga fireman naton nga made of concrete no pero babaw ya light material ang sa second floor naupod gid no bumibado ko makita sa atong mga viewer ang naupod gid ang ibaba nga porsyon sining balay
nga made of concrete no gali babaw yati o nang usmod gid ang atop no kaya mga kahoy nga porsyon sini balay ang na gid no na totally damaged gid Bombo Daniel hindi pa tama ka-account kung pila puro initial naton impormasyon mga 5 kuno no or anom ka mga balay diri ang natupok gid sini nga sambit yang kalayo Bombo Daniel pwede pa sa naton nakasulod dali kita sa may guaan gid no kay ang original nga balay nga una gin luntaran sa kalayo dito sa may sulod-sulod nga area so di pa sulod kay gamay lang diri lagyan mga 1 meter pasulod sa ari pati ko tumpok atong sini nga mga fireman kag padayon pa nga nagpa-piswit no sila host sa sulod nga porsyon po di sa nato makita Andre dito sa may guan area 1, 2, 3 no 3 ka balay ang totally damaged no sa dilagi lang sa may guan sa tinugan nato na bumbudan sa likod di patakas nato ka penetrate kon pilagid kay may aso pa no may nagatubok pa karon aso itom kag maputi pa ang aso kay may isa pa ka balay makita naton may isa pa ka balay ning taas ni balay may second floor ang sa ibabaw niya sa may atop yung porsyon nagagwa pa ang itong aso no silon may nagakalayo pa posible sa kisami no sining nasabit nga balay nga ang babaw ya makita naton daw made of light material no so isa to ginabong muda kay interview atong babae mo to ang nagarkila no sining nasambit nga balay no makotes pila pagid sino pati mga tagiya sining balay hari mi isa pagid kadika may balay niyo sir yung balay mo de mo sir okay sino to una kalayo nagbalay nagsunog nagsugod kilala mo yan ano Castillion dahil lapid mo Castillion dito gid sa may sulod-sulod okay daligit kayo si sir sige ka man sir sulod kaya, no? Kasi sino mo balay di kilala mo matigyas ni? O pamilyar sir, di ko pamilyar. Ano na tiga na exact nga puro address? Tamburong. Amo na din tawag mo. So ano? Kali Sumiltres. Sumiltres. O sa Sumiltres. Puro Tamburong, Sumiltres. Oo. Barangay Bata, no? Bombo Puro kano to puro Tamburong? Sige pa di alas, no? Sa aton nga mga fireman. Sa host pasulod, no? Kaya dito pa sa pulupunta sinato sulod-sulod naton sige patoy ang tuktok sa kalayo kay makita nato sige pa ang gwa sang itom kag maputi nga so sa itong aso tinsidli mi arak di sing ginapok ang mga kahoy or nanoda nga mga gamit sa sining pagkasunog karon sa mga balay no dire sa may Sumiltres no Barangay Bata siyudad sang Bacolod po ay na dapat kabalaktan nato sining makaturan kasi nato ay nakita may makita nga dako pang pagtibok sa kalayo aso na lang din, no? Aso na lang din kon may mga ido pa ginpagwa sing fireman natin yung fire protection duwa ka mga ido, no? Nga nahigtan gin gano ini pagwa dio, no? Kay tigo ba ulap mapatay sang kwan suffocate sang aso Bombo Daniel, no? Kay kadto kata sa punta na yon, no? Kaya ba natin din may fire protection may mga breathing apparatus la ding gamit subong kasi natin gid ka penetrate gid no sa diri porsyon halin sa tilugan naton mga 10 meters 15 meters di pagkita ang penetrate kay gagwa pa karon ang puti kag itom nga aso bumbudan pero wala nakita sa nato na may makita pa nagatubok nga kwan no gatubok nga kalayo diri sa Mozambique nga area no malibot ya sa piak de no si Bombo Llanes no kaya sa nagakaroon sa aton dira nga footage no silok diri sa piak ko kay malapad-lapad ining area sinaton ang luntaran pa karon niya sa ginutakan sa sunog so padayon pa di ang pakigaway no sa aton sining mga members ng Group 5 Protection so may isa direct house sa aton sining chamber ang ginpalapaw no ginpalapaw sa atop sang sakbalay no? Para makalapos to sa likod nga porsyon no para makalapos sa peka porsyon ka mga gamit Manila na mapapiswit man na bumudan kasi ko ang balay nga una ginunturan sang kalayo sa likod nga porsyon no kay kita bla malibot sa may piyak-piyak ko bagaling kay grabe ang aso no dalagid malibot sa piyak ko data gron no bombolyan dito bumidwad no dito piyak off kay makita pa rin no o nakapulo penetrate kita dire no para dito mamayo ding nga kwan nga anggulo no malapit-lapit kita dire are pagit no okay no silang no kay
di tabi na nga porsyon, no? Kung nakita ta, no? Okay, no? Ari may mga katurang kita yung nag-guide, no? Sa aton dire. Oy, tapos kita sa switch ang tubig. Sir, kasi ano to balay ang sugod ang kalayo? Negative sir, way ko malam mo balila ko no yan ni kuan Rene, bla Rene. Okay. Din balay mo yan, sir? May gap na pa. May gap pa mga isa pa ka balay. Sa duwa. Pero kagina, sir, gabi gid ang kalayo? Golpeada sir ang klayo gid. Nga oras dito? Alas 12:30. Siguro mga dra sina alas 12:30 kay tap pag ulang panyaga mo. Oo. Tapos pag before nyo nakita ang kalayo, malibatian ka mga lupok o ano? Wala bali nasigit ang nablos ko nga to may sunog. Ingat daw ko ugwa kay si BO mo ko sa barangay mo. Oo. Nanawag ko din sa base sa barangay. Oo. Kasi kung may sunog sa Sumel sa Tamburong. Okay. So purok Tamburong na din? Sumel 3, Tamburong. Uli ko simbahan. Barangay Bata. No? Okay. Sige, no? Sino galang taga sir? Si Mario sir. Mario Batorito. Si Mario Batorito, tanod ka din? Sir. So, tanod mga sa Bata, no? Okay. Matulog check kami dati ni Bombo yan ni, no? Kay mga padibalay karon nag susmansig pinalumbaanay naman sa di nagpanghakot ng sa mulig man ba siya. Mo dinis? No? Wala pa sa mga kasapatan ng kalamatay na? Pa ni mga utod na ton diri, no? Nagbagmo ba siya makamo tubig inanay? Ano ba na mo na yan? Amo ni amon balay. Tinailas kay may motor kami di sir, ginpandar namon birahakot ng mga kabataan. Kasi ito balay kita una gin. Ang sa tupad balay namon ila na ni Dingging. Dingging. Ng ano na pinido gani pa? Castillo. Matawo da gina sila lay? Wala ginagatawo. Kasi no dag istar. Golubra sila. Golubra na sila, sir. So gulpi lang gid ang kalayo? Oo, nanggulpiada lang ang kalayo. Kung daw kabaho, gid yung dalagan ko sang bala ko tutos may tangkal namon. No? Oo. Dalagan ko daw may sunog, giniguro pang kay kalayo sang baho. Amo to dahil nga kami hakot kami tubig, sir eh. Kay nagbayanihan na kamo din? Oo. Di nga daan ko dahil nga daan makasulod yung gumbero. Oo. So wala iya damage sa balay mo? Wala, kaluyan. Ang sa likod lang daan. Okay. Grabe mga kabataan ko mo, kasi nalaman. Oo, pabulig ko sila. Mapila ka balay to initial information sunog ko? Bali tatlo sir. Tatlo? Kasi sobra pa? Sobra pa Okay. Sige sir. Sino ganang alam ta ma'am? Nili. Edka. Nilidkas, ma'am Nilidkas. So, pero dito siya lang hindi kabalay ang ulot. Muna ko rin ang balay ng transplant. Yung nagbayanihan man sa Dibo mo Daniel para bisan mo paano, no? Hindi naging dako, no? Ang kalay. So, malili kita dire, mamuning sa balay, no? Bombo, amune. Okay, bombo yan. Ari kini amuning balay ni, amuning balay da gini Castillo. Okay. Amuning balay ni Castillo. Sinatod nagalin ang kalayo. So may double-light material ni Bombo Daniel. Kining balay ni certain Castillo nga dagi na tatlo naghalin na kalayo ko pwede ko tawo, no? Pwede ko bright na sa dire. Kaya gini siya dito gid dire ginakitaan nga nag halin ning kalayo. So may double-light material ini kita naton ko lamber tapos plywood, no? Tapos ang kinigding daw sin lang siya. Kagati kuan gito holo up gid ang iya siling atok nag-usmod gid talom, no? Kay tatot ang maglatudlo karon nga ginahalinan, no? Sa kalayo mudan. So may kuan na lang manifest na lang nga puti aso ang aton karon makitaan, no? Sa diriya sa area. Okay, so far bumudan ito kita magtan-aw mapping up operation na lang, no? Ang ginapatagan karon sa ato siling mga katapos ang Bureau of Fire Protection, Amitian Chamber, na nag-responde gid sa sabit nga area. No? Wala nakita sing may makitaan nga kalayo kay ginagapadulong kita diri bumudan terrible gid pagdukok sa itom nga Bumudanes. No? Yes, bumudan. May man kay do kada sigla magtahaw ang kalayo. Pero sa subong sa assessment mo dra, mga pilagid ang mga nagkalatupok nga puluyan. Tingin namin isa 3, may 4, may 5. Pero pagkit bumutas natin sulod gid makapenetrate kay magutok-utak ginagambal ko dito sa guwaan dito gaton nga una. Kita na tong 3 gito ka balay at totally damaged, no? Sa likod sining 3 ka balay, may mga balay pagkit diri kag diri nga tulod balay ni Certain Castillo amo na din sa likod nga diri nag-originate ang kalayo. So i-check ta pala karon bumudan kon pila gid diri, no? Kabalay, no? Ginagapadulong kita diri may 5 punok balay anom. Probalante ko sa atong Bureau of Fire Protection kon pila gid na ang
ka mga balay, no? Ang totally damaged, kag partially damaged sa sining sunog, no? So ang Bombo Daniel amo ng balay nga sinatunda gid nag-originate, no? Ang kalayo. Ang balay ginastaran sang pamilya Castillo, wala man ganit tawo kuno kay lubra sila busog daton sa mga interviewin nato na Bombo Daniel, no? Subali to na kwan dito, total damage din siya. Total damage ni Bombo Daniel ni balay ni certain Castillo, ina makita nyo da lang kuno sa aton nga video, sa aton nga FB live, makita nyo dira amo na siya ang balay, no? Nga tikita naton na ang atopia na usmudid, no? Kay light material man ni Bumbudan, kaiping sini may mga balay man, no? Nga made of light materials. Nga wala ya madamage. Basi nagpagwa, no? Alin diri sa balay ni Castillo, nagpakadto pagwa, no? Dito iya sa may dalan, no? Nga una naton kinatong interview tong garinter tong babae, dito to sa mga portion nga tupad nga duwak balay, totally damaged man Bombudan. So far do wala reported nga may mga nagkalapilasan or butang tabi na trap, no? Sa sining nasambit ya nga sunog bungda kay Mayo adlaw, no? Bugtaw ang halos naton nga makaturan diri sa may Sumil Tres, no? Tamburong, Barangay Bata, Siyudad sa Bacolod. So wala na Bombudan dapat malakano ato si makaturan na alarma sining pag sinumpis sa atong damong mga fire truck padulong sa may Barangay Bata bango di ko na fire out na, no? Sinaton mapping up operation na lang karugay patagayon sa aton sining makatapos ang Bureau of Fire Protection, Ametic Chamber na nagresponde gid sining sunog Bombo Daniel. So balikan tala karon Bombo Daniel, atag na kasudugan nga update makita sa initial information diri sa aton Bureau of Fire Protection kay going pa ang pagkadak sa investigasyon wala anterekon ko pinagid ka mga balay, no? Ang nadamage sining sunog diri sa may Sumil Tres, no? Tamburong, Barangay Bata, Siyudad sang Bacolod. So report sa patrol po dire kay Bombo Lianisil Minardo, ini si Bombo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consisted overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo. Salamat gid Bombo Dennis Rubica, report direkta dira sa may Sumil Tres, Tamburong, Barangay Bata. Ang ining may kantanan sa sunog nagaluntad, hindi pa naton mapatod subong ang opisyal nga report, wala pa mapagwa sa Bureau of Fire Protection sa kung anugid ka damo, no? Kung pinakabilog nga puluyan na tupok sang kalayo, kung ano kadako nga damage ang ginatuga sa nga kalitan sang siniya nga kalayo. 14 minutos banwa ang nakaligad sa tagna nga launa. Diri sa ito nga pagpangalagad sa palatuntunan, Bumbuhanay sa Udto. Nadumduman nyo to banwa ang ining ginpadangat diri nga concern sa taga Banwa sang Valladolid. No? Ang concern mga kabyan ni Mr. Manuel Sanico nga posting daw matumba na sa ilang puluyan, wala na nagaangot sa duta, kag isa na katugang ginreklamo. Sa subong Banwa ginobrana, bati mayo manggali ara malang dasig malang ubrahon nga nalabutan pa ya isa ka tuig ay ahay. No nakalabot pa Banwa isa ka tuig kaga dispis na tagaan sa nagakigong atensyon. O ipakita ko bla sa ipakita ko sa Facebook Live na makita niyo na Banwa. No ginaobra na ang iniya nga poste. No kag ginakuha na atong kahoy nga poste nga nagabok na iyang idalom nga porsyon nga way na nagaangot sa duta. Kagin isla na sang simento nga poste. Di salamat gid PLDT kag Nosico sa inyong kooperasyon, no nga natigayon nga pang kuha ang mga wire, no mapang hukas anay ang mga wire para nga mahukas tong kahoy nga poste nga daw matumba na gid. Subong simento na ang poste, daw kag ginamat-amat naman hipid ang mga wires, ginamat-amat na balik pati ang mga wires o kung mga cable nga iya ka internet. Mr. Manuel Sanico, okay na tada? Sige. Di ba ang isa sa pinakamalipayon nga tao subong si Mr. Sanico nga amo niya
na nga problema. Isa man katuig yung problema ni Mr. Sanico nga ginakulbaan man sa tagsa nga magwaswas sa mabaskong hangin. Ato naglikat to pag bagyong Odette, wala man sa tinulugan ining nasamit ining si Mr. Sanico mo. Daw sa ano lang samtang nagabaskog ang hangin kag nagawaswas ini sa ilat yang lugar. Ang pusti nagaduyan-duyan mo. Nagaduyan-duyan ang rason na gilang kung nagapabilin ini at nagatindog amo ang pagbutungay sang linya sang ining kuryente, ang mga wires nga mga cables nga nagatinggayuhay daw nagatinggayuhay ayo sa nasabit nga pusti. Di karon okay na, no? Na tigayo na nga maislan sa nga bag-o nga pusti kag siminto nga pusti ini hindi niya madunot kag hindi man ini pag-anayon. 17 minutos banwa ang nakaligad sa tagna nga launa. Diri sa ato na pangalagad sa palatuntunan Bumbuana sa Udto, magabalik ang ini nga palatuntunan sa pagtalakay sa pinapaka mga isyu kag topiko pagkaligad gilamang sa pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium.
Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga mga kabanan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbuanay sa 25 minutos sa nakaligad sa tagna nga una. This time ko na to report di Bumbo an Sindul Sorilla. Edi may kantaran sa ginahimo karon sa Emergency Operation Center. Nga pag may mga entrapment pa sila nga himuon kay hugot ginila nga ginalagas ang ining mga nagapamiki isang mga vaccination cards kag iban pa. Kay baw kadamo sa mga abilidaran hindi ka mo gusto magpabakuna pero makuha ka mo isang sang piki nga vaccination card no. Padayon subong mga kabyanan ang pagbakuna sa mga kabataan. Sa may mga kabataan dira, amo na ning tsansa ninyo nga magpabakuna. Libre lang man ini, way makamusang obligasyon. Ang obligasyon lang sa mga ginikanan nga dalon sa vaccination center ang inyong mga kabataan. Sige, kung ano ito nabing report sa Piyakilinya, Bumbuan, please come in. Bumbudan,
may coordination subong ang PNP kag ang Emergency Operation Center naangot ini sa gihapon sa padayon nga pameke sang vaccination card sampila naton ka mga kauturan driya sa may syudad sa Bacolod. Way gidya kadudaan bombodan matapos to bala tinalikdan nga bulan. Mayara sang entrapment operation nga ginpatigayon ang aton iyang kapulisan upod ang EOC. Kaya ba hindi man ma-implementa sa EOC kung wala pulis bombodan kaya ang implementing arm sa pagpanakop ang pulis, no? So nahanungod sa nagapameke blasang vaccination card, di bla na confiscate sa ila, mayara sila laptop, mayara sila sa mga hipapel tong ginahimo nila nga vaccination card. Tipike ginabarigya nila bombodan it's either sa balo 700, 500, 1,000, no? Amo sina. Sa pinakalatest ang tinalikdan nga adlaw, mayara pagid anom including sa ni Bombodan ang isa ka pastor nga nagbakal sa sang peke nga vaccination card di makadto siya sa luwas sang pungsod di mas pisar nga hindi siya believer sang vaccine Bombodan kay hindi lang gid siya believer, no? Why siya kapati sang vaccine di kinahanglan niya gyapon ang vaccine certificate. So in order for you nga makakuha sang vaccine certificate pinanglan na present ka sang vaccination card tipike na dakpan Bombodan kay Bombodan hindi mo ni siya mahulog-lahogan mahambal kabi nga present ka ng vaccination card kay may counter checking na siya Bombodan sa database, no? May number ang vaccination card ni Bombodan may mga number na siya, so meaning kung lain tong imo number mabalaan gid nga peke, no? May ara na way para ma-check. So ang hambal din ni Dr. Chris Sorongon actually coordinate naman sila because of this, no? Padayon sila yang magapatigayon sa mga entrapment operations kay sige lang gid gali ni sa gihapon, meaning to say Bombodan hindi lang isa duha ka tawo pero may mga pila ka mga individual or mga grupo sang tawo nga nagahimo sang peke nga vaccination card ugaling hindi man sila Bombodan magsige kahimo kun wala sang may nagabakal butang balon may nagabakal kay tungod din ang mga nagabakal nga ina Bombodan hindi lang gid sila believers sang bakuna pero since nga kinanglan nila kay kung mag-travel ka abroad, especially Bombodan, vaccination certificate gid na iya, no? Hindi ka kaluwas. Gina-require gid ina siya. So, and then subong ko di speaking Bombodan, ilayhon ko speaking sang vaccination. Kung yung mga kabataan subong pediatric, naga-edad 5 to 11 years old, ongoing ang vaccination. Nagsugod ini sang Valentine's Day, that was Monday. Until today, sige Bombodan, kag malabot 4,000. Actually, ang hambal ni Dr. Chris Sorongon, grabing churn-out Bombodan mo. Inablang ng taas katama sang churn-out. Imagine bala, haluson mag-1,000 everyday ang ilang mabakunahan sa mga hospitals nga mayara sang vaccination. Nagdugang ang mga eskwelahan. Kag madugang pagid ni by Monday sa mga malls kag sa pila ka mga kabarangayan. Bombodan, sa dugang nga pagpahayag, pamatian naton si EOC Deputy for Medical, Dr. Chris Sorongon. Lamadang po kitang nag-alam mensahe mo subong sa mga pumuluyon. Ang hospital open na. Tugangan pa sang Waming kag sang STI West Negros. Okay. And then sang Monday may barangay Villamonte. Kagapon may ara man barangay Bata. Tapos sa Subong nag-ari kami sa barangay Mansilingan, Buwas. Ara kami sa barangay Stefania. District, tanang malls ma-open naman kag mga barangay vaccination centers. Yeah. 500 in just 5,000 in just 4 days, Doc. Bali, ang guanyang 4,000 since yesterday. So 4 days. Yes. Wow, 1,000 a day, so more or less. So, Doc, yes. Anong reaction niyo si Doc? Responsive na tama. We're very happy. Kita ang number 1 sa pediatric rollout naman natin sa Western Visayas. Oo. Tapos sa number 2, this only shows ang aton niyang acceptability sa ato mga ginikanan sa mga kataas. Kasi makita na ato mga ginikanan, gusto naman nila magbalik sa new normal ang ato sa syudad na binagit ang mga kabataan natin nga mag face-to-face na. Na-notice ko ba na bumbuan, no? Sila kadlaw nga nagabakuna sa kabataan, nadula ng human connection. Na-notice mo, minsan mga kabataan, wala na sila nagmingle sa isa ng isa. Para mo pa na ganyan kukulbata nga man, nagsanay sila. Restricted na sa ilang hulag. Doka badering ina for us parents. Kasi ang gusto natin, yung mental health sa atong kabataan niya, very healthy. So, that's why we really need this vaccine para ma-contact na niya COVID. At magbalik na nga ito nga face-to-face
Kasi mabalik na kita ginatawag nato nga human touch and human connection sa aton mga kabataan. Pero generally, Doc, ang vaccination naton subong, pila na yan ka-percent, Doc, sa population bala naton? Pati kung natawag mo sa 80% target population, ara na kita sa 122%. Okay. Kung total population ang natawon mo, ara na kita sa 93%. Sa total population ang nabakunahan natin. Okay, sige. Doc, So, ang na target is ang mga anti-vaxxers, ang mga wala kapati sa bakuna, but nevertheless, sa padayon, mapabakuna ginan sila. Doc, may ginamonitor pa ka mo, Doc, nga, di ba lang ka yesterday, may ara naman itong nagwaw gamit, peke, nga vaccination card. May aside from sa operation nyo last time, may ari pagid dito how? Damo? May ara kang gani ining ulihin nila dakpan ng anom. Ang tatlo sila, parihugid sa itsura to sa nadakpan namon sa edad. So that is to say, ang operator sa nila in a venue, hindi lang isa ka location. So that's why we're working right now with our regional intelligence unit and our Bacolod City Police Office. Kaya we are planning to do some entrapment operations in the coming days. Kapahala na natin kapulisan karing intelligence unit natin para to make this a Bumbuan? Yes. Bombodaan na batiyan naton si Dr. Chris Sorongon. So amo na no, mag-coordinate lang na with kikinanglan gid police no sa tagsa cooperation kay that is why ganitong mga nagkaladakpan nga to Bombodan. Although kabalo ka Bombodan ang pastor amo tong report naton sang tinalikdan nga adlaw nga nagpa-vaccine to siya dayon Bombodan, di ba? Hindi siya believer, pero nagpa-vaccine siya because nga nadakpan siya, nag-ako siya, nagbinbakal to nila 700 pesos kay hindi siya believer, pero Bombodan nagpa-vaccine siya. Kaya nga, kinanglan niya mag-travel abroad kaya may pa-China siya. Yan, amo to. So that's why on that day, sang tinalikdan nga adlaw, nagpabakuna siya, no? So amo sinang natabo Bombodan, no? Kay iniya ang vaccination requirement mugid ni siya, especially kung mag-travel ka Bombodan abroad. No? Okay. So, Bombo Daniel, amo ni so far ang update report nato nga madulong para sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto, ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! Salamat gid Bumbo An Sindol Sorilia. 34 minutos sa nakaligad sa tagna nga launa. This time, kaunta naman ang report ni Bumbo Dennis Rubica, ang ining 91 milyones ka pesos nga cash, nga kwarta sa National Housing Authority, ipanghatag na sa mga recipient, no? Ang ining 91 million. So, paton ini, kung tagpila-pila ang maiguan, ipahibaloon tabi sa kay Bumbo Dennis Rubica, kay next week now ang distribution sa sining cash assistance nga iya ka gikan mga kabanan sa pundo sa National Housing Authority. Okay, sige abi, no, kuha naton ang report kay may interview sa kay Governor Eugenio Bong Lacson, no, may kantanan sa sining financial assistance igatag sa mga nalitan sa bagyong si Odette. Ini ang wala labot sa tugid panghatag na initial nga mga roofing materials, ini may mga cash assistance pagid nga ihatag. Sa piyang kalinya, Bumbo Dennis Rubica, please come in. Bumbodan nga gaw talaga na so na-declare na fire out to katong Bureau of Fire Protection sa popona ni Sato City Fire Marshal, no? Sir Legaspi, no? Fire Chief Inspector Rodel Legaspi, no? Fire out na ini nga sunog reya sa may Sumeritres na Barangay Bata, no? Tinatan mapping up operation kag investigation na karon ang nagapagay sa ato si Bureau of Fire Protection, Bombo Daniel, no? So sa kabahin mo muna sa aton bayan, dugang mabalita ikan sa Petro Provincial, sugdan na sumasunod na semana ang pagpanagtag sa ato sining probinsya sa cash assistance, na maduduman sa ato Bombodan ang sa atong National Housing Authority naghatag no sa 91 million pesos sa ato provincial government bilang ayuda no sa mga biktima sa Bagyo Odette, no, dito sa probinsya sa tanikdan nga December 17, no, 2 months ago Bombodan, no.
So ining pagkabalok na bamuda para sa ating matematikon nga na lotrasal ining pag-release na sining 91 million pesos kay kadugay man mag hatag no sang padala sang memorandum of agreement ang NHA no sa atong probinsya kay last week ni bumunday padala dire kay last week mga ginapurbahan sang ato sinisang gunihang panlalawigan no. So sa pag-aprobar sa pag-ating authority kay Governor Lacson nga magpirma sining memorandum of agreement sa muna naging pirma na sa ligang semana kag next week na nagtag na ibumudan. So una diri nga makabaton ang mga residente no sang sunod sa Kabakalan kumududunta Kabakalan isaman sa mga lalan bagyo Odette na magluwas ang hangin kag ulan din linas man sang tubig baha ang syudad sang Kabakalan no. Kaya kahapon sa pagpadulong nato dito iya sa may syudad sang Candoni matong last ng LGU nga magkabaton sa mga roofing materials no kay ang budget nga ginabakas nga ato sa probinsya sa pasin mga roofing assistance, roofing material para hatag sa aton nga mabiktima sa Baguio Odette sa 6th district naubos na matong last ang mga recipient kapon from the Banwasang Candoni no tanim isa pa sa 6th district Muni Kabangkalan. So kay wala na. So financial assistance na ila sining mabaton kag sa pilapag kay mga LGUs diri sa 5th district Bombo Dan. So ini mismo ang gikumpirmar ni Governor Eugenio Bong Lacson no matapos ting pagpanagtag kapon to sang roofing materials sa may Banwasang Candoni. So ang mga LGUs magasubmit naman ila sining mga names of the recipient sining cash assistance kaysa man diri pasiguro ni Governor Lacson sa nagpatamang interview nga nang nakabato na sa cash assistance nga fundo from the local government hindi na makakuha no para di man duplicate bumudan no kag iban masala maged kay maiban man yang wala nakabato no sa cash assistance from the LGUs. So may priority diri ini nga mga wala pa nakabaton sang sa sining cash assistance sa mga sa initial interview kay Governor Lacson 5,000 no ang iya panagtag nga cash assistance sa mga tagsa ka pamilya mga nabiktima sa bagyo nga si Odette Bambodan. Pamatian ta si Governor Eugenio Bong Lacson. Because naubusan naman ta sa budget for roofing materials, we will start distributing the financial assistance. Kabangkalan and also the 5th district. Ano po ang 91 million? Yes, from NHA. Ang nasubong ang next na ito na gina-target. Actually, all of our budget, no? Yes, ang province, ariti sa 6th district. Nakulangan pa gani, no? Because hindi nataka tag-roofing materials for Kabangkalan. That's why now we will avail of the financial assistance from NHA. Yes, again, we will be dependent on the list provided by the LGU. Ang sa local government, well, that's their own prerogative, no? But as I said, we will just depend on the list that they give us. Governor Eugenio Bong Lacson. So next week cash naman yan para sa mga biktima ni Baguio Odette especially sa 5th distrito sa aton probinsya. So report gikan diri sa may fire scene no may purok sumila report kita mumudan karon no nag-kontrato nagali pa debo ko sa mga halan di karon sing mga nasunugan kagon pilagid no kay mga balay ang totally kag partially burned no sining sunog diri sa may Sumeltres Barangay Bata Ciudad sa Bacolod. Ini si Bombo Dennis Rubica para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall. Number 1 is Bacolod. Basta Radyo. Bumbo. Salamat gid Bombo Dennis Rubica. 40 minutos sa kaligid sa tag ng alauna. Ginakolabos kita banwas ang oras diri sa ato na pagpangalagad. Opdanan naman kita sa Lunes upod sa inyo anchorman. Ini si Bombo Daniel Lecciones para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Bombo Radio.